Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Villa Catarina. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Villa Catarina. I love you. I'll forever thank my God for having you. Kaayod lang kay nung tibor. Ginpilin niya sa ako ng tinapay. Kanon ko'y nitanan para bisan paano may kusog ako. Suguran ko na ang pagkaon. Buwas kuhaon ng mga baboy. Kuhaon na sila sang manugbakal. Bisan paano may kabalaslan ako sa ila. Kung tama katugnaw sang gabi, nagasantig ako sa ila likod. Kag ginahatagan nila ako sang kainit nga naghalin sa ilang awas. Amoy na nga bisan paano magkabato ako sa katugnaw sang gabi. Ay, salamat sa inyo, mga baboy. Hindi ko kamo malimtan. Hindi ko kamo malimtan.
Oh, dahil Lutsi, sige na. Ihigot ko na ikaw sa tiyan sa baboy. Nung tibor, basi makita ko ni Josephine sa tiyan sang baboy. Hindi ka niya makita, Kadamol nga dahil sa balahibo sa baboy ngayon na, Kaya hindi man niya makita ang pisi nga nahigot sa lawas ng baboy. Lain niya klase baboy niya. Ang balahibuo niya. Gani, okay ka lang sa tiyan sa baboy ta, Basta hindi ka lang maggahod, Hindi ka lang magtugas ng gahod. Okay? Oo. Sige. Oo, Iikot ko na nung ikaw, tibor. Oh, plaster. Igot ka din sa tiyan sa baboy. Ka, ang pisi, murampot ko na sa lawas ng baboy, Ka. Okay, ugtang ko matamat na kupo sa tiyan sa baboy, kupo. Hapinan ko sang sako, para hindi ka masakitan sang pisi. Rana. Deluci, ikaw na lang mag-imos ang paagi, Nga makalin ka sa tiyan sa baboy kung ato ko nasagwa. Kag siyempre, tingwaon mo nga makapuuli ka sa inyo balay. Baw, igok lang sang tiyan sa baboy yun. Igot anak ka sa tiyan sa baboy, Lutsi. Ate. Kamusta ang pamatsyag mo, Okay lang? Gustuhan lang ang paghigot mo diri sa akon ng tibor. Hindi man mahugot, kag hindi man halog, kag bisan magdalagan ang baboy, hindi ako mahulog diri. Mayo. Natag ko na si Simon Jutay nga lansitas day, Agud igulot mo sa pisi kung nara ka na sagwa, Oo, nung tibor. Hari na sa akon pulsa. Mayo. Kag samtang wala pa mag-aga, magtulog-tulog ka lang anay dira sa tiyan sa baboy, Oo, nung tibor. Salamat. Salamat, liwat. Wala sang kaso, day. Wala sang kaso. Ma'am Josephine, mapuli anay ko sa balay, Nabahugan naman to ni Lutsi ang baboy. Ginbuligyan ko sa. Kag subong nagakatulog na to siya sa igad sang tangkal, day. Buwas na maabot ang mabakal sang baboy. Kag ako naman, malakat naman ako sa madason nga adlaw. Ati, oo, Ma'am Josephine, Ti, ma'am, mapuli ko anay sa balay, Madugay na nga daan nga wala ko to makapuli sa amon mo. Basi kung hindi na ako makilala sa akong mga anak. Sige. Magpauli ka kung gusto mo. Apang magbalik kapag kaaga, Oo, Ma'am Josephine. Kag ang mga baboy nagakatulog na sila tanan. Ako matulog naman ako kay nakahibalo ako sang mahimo nga matapo buhas. Kabay pa nga hindi ako makita
ni Josephine nga nahigot ako sa tiyan sang baboy nga ini. Kabay pa nga hindi lang kinahanglan nga makagwa na ako sa prisuhan nga ini. Kinahanglan kid. Nagbas ko ang hangin. Hala, basi may bagyo. Hapon ang mga baboy wala nagaminyar. Nagasigi lang sila igok-igok. Kag wala ako matugnawi. Kay hari akong nahigot sa tiyan sang baboy nga ini. Gani, wala man sang problema kung magbas ko gidman ang hangin. Nagpaskog ang hangin? Kag may ulan pa? May may bagyo, ha? Nga hinawi lang nagbagyo. Anay ka, magawa ako sa bintana. Ari ang bintana. Ba? Naghalapay ang mga dahon sa kabaskog sa hangin? O hindi! Naguba ang paltas ang tangkal? Ay, hindi! Naguba din ang paltas ang tangkal, oh! Oh, Diyos ko! Ang mga baboy! Pasikon nagwas na sa tangkal? O hindi! Ano abi kay wala dire si Tibor? Nagpauli sa ila? Kagang gaga nga lutsi! Wala niya pagsiran ang tangkal. Possible ako magwa mga baboy, ha? Manaog ako, makunop ako sa kaputi. Kaya ko na lang masira sang tangkal. Basi kung patay ng babae nga to, eh. Bagyo na ini. Kapaskog sang ulan. Kag hangin. Kag ang puwerta sang tangkal nawasak. Bukas na ang puwerta. Ang mga baboy wala na nagagiho. Daw nahadlok sila sa bagyo. Nagatumpok lang sila sa tunga mo. Visit! Nagsikan ako sa lupa! Si Josephine, nanawag siya. Oh, Diyos ko. Basi ko magsulod siya dire. Oh, Diyos ko. Luwasaman ako. Luchi! Ay ka. Diin ka! Oh, Luchi! hindi ako magsabat. Oh, Luchi! Diin ka! Hoy! Magsabat ka! Patay ka na bala? Ate ko, patay ka! Ako na lang ang masira sa pultahan sa tangkal, eh! Kay basin bala kung maglakta ang mga baboy! Visit! Visit, kid! Si Josephine, wakadto siya sa tangkal. Kay sirhan iyang puwerta para nga hindi magwang mga baboy.
Husto. May naisipan ako nga buhaton. Kuhaon kong lansitas nga ginhatag sa ako ni Nong Timor. Ay, ituslok ko ini sa tiyan sang baboy. Para nga magkuha siya. Ari na. Ituslok ko ini sa iya tiyan. Karon, Ari. Ara, nasakitan siya. Nagdalagan siya pagkuha. Nagsunod man ang iba nga baboy. Sa diin, nahigot ako. Kadasig sa ila. Kadasig sa ila magdalagan. O hindi! Dako nga disgrasya! Ang tanan nga mga baboy! Nagwa sa tangkal! Kag nagsunod sila sa isa kadako nga na yun! Ah! Hoy! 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 Bali! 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 Oh, ang mga animal, oh! Bali! Ato sila! Nagdalagan sila! Sundan ko sila! Hampasun ko sa kahoy para nga magbalik sila sa tangkal! Ari! Aring kahoy! Balik! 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 O hindi! Sige ang inadalagan! Kag sa inakadama ng ina, masalakan nila ako! Kag hindi ko sila mapunggan! O hindi! Ang mga kalabaw sila kadlag ko! Hindi! Hindi! Masalakan nila ako! Magtumba ako! Magtumba ako! Nagtasak ako sa mga baboy! Nagtasak din ako! Bisit! Mga baboy, Ken! Hindi ako makabangon! Hindi ako makaginawa! Hindi! Hindi! You are the star in my life. Don't fade, don't fade. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. I love you. I'll forever thank my God for having you. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Villa Katrina, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga abyan, sundaman sa pagpamati ang matahong nga drama. Mikaela, mabatian diri lamang sa Bombo Radio. Mikaela. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal?